Rockwell Lumber and Cockpit Arena ginapangayuan sang patahag sang Iloilo City Government matapos nakuhaan sang video footage nga nagapabulang. Si Zen Kilantang nakatutok. Ginisyuhan sang show cause order sang Iloilo City Government ang Rockwell Lumber and Cockpit Arena matapos nga nakuhaan sang video footage nga nagpatigayon sang bulang. Suno sa operator sang bulangan, wala pa nila nabaton ang show cause order. Sa pamangkot kung nagpatigayon sila sang bulang, humalin Lunes sang gabi tubtub kahapon sang kaagahon. Wala ko ka ideya sina nga may naghahatag sang kuminto nga nakakuha sila sang video diri kay actually diri wala sang natabo nga sabong online lang. Sabat naman sang chairman sang Committee on Games and Amusement sa paatag ni Del Yomes. Mas kinuha sa pasulod sang tao, pero cockfighting in ban ang executive order ni Mayor na ban ang cockfighting. Mas kinigadya na siguro saan ko may tao wala. Cockfighting. Madumduman nga nagpagwa sang Resolution number 103 ang National IATF sang Marso 18 nga nagasuspende sa tanan nga cockpit operations sa mga lugar nga yara sa idalom sang GCQ kag MGCQ tubtob Abril 4. Suno sa konsehal, pag-aimbestigahan sang konseho ang nasambit nga issue. Ilaman padalaan sang sulat ang Rockwell Cockpit Arena agud makasabat sa mga alegasyon. Samtang gid-relieve naman sa buong adlaw si Major Edfel Balibadlan sang La Paz Police Station matapos nga nagpatigayon sang reshuffling ang ICPO. Ginpanginwala ni Balibadlan nga ginre-assign ini bangod sang wala na monitoring na tabo nga pabulang. Actually, hindi kita na rason ang basitaan. Kay dugay na po ka pakuan mo pa-reassign sa office. Upuhid ka Romel Porquia, Zen Kilantang, One Western Visayas.